ITC. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Tagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga issue na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Lunes na Lunes, December 1, 2025. Magalumon ang kawaan sa siyudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Mga suki sang Foro de los Pueblos on air kag online. A blessed Monday morning to all. May estudyante himos na kay may klase kamo, mga empleyado himos na kay may trabaho. Lunes gadaan may flag raising ceremony. Alas 8 na para hindi ka mo maalangan sa dalan, himos nga daan. Magpaligo gid manghabon DTX Beauty Soap. Magpa-condition, magamit sang deodorant ka organic, Clinica Deo Fresh, mag-toothbrush, mag-mouthwash, kag mag-perfume. Para nga humot-humot ka bla. Kag first impressions last. How's life treating you right now? Kay Jade Garvilles, gahimos na kay may klase. Sir Jesse James Garvilles, Ma'am Betes Olosyo, Sir Bebot, Ma'am Fe Monton sa Miagao, Ma'am Anali Bahade sa Hong Kong. How's life treating you right now? Are you better today than yesterday? Ma'am Marilyn Antiquera, kay Ma'am Dorothy Bacalangco, kay Ma'am Bebeng Mateo. Bishop Don, Mami Cheng Donguines, are you better today than yesterday? Dapat ang sabat mo, of course. Because every morning is a blessing. Every gising is a blessing. Something great, something good is going to happen naman. Subong nga adlaw, subong naman nga simana sa imo kag sakon. Forget about the yesterday. Yesterday is already gone. Wala na sa mahimo. Pato, bisan ano mo nang himuon mo, hindi mo na mabalik na. Dahil suwaiwa ka nang lumingon doon. Kasi tapos na yun eh. Dapat looking forward na tayo. We're almost here. It's Christmas season. Mauna ko panamyaw sa inyo ha, ng malipayon gid nga Christmas sa tanan. Why kuya ga pamugno sa inyo di kay mangayo kuya regalo? Hindi ka mo magtao. Hindi man ka mo mangayo. Usually, ang pleasant trees bala kung magkita-anay ka mo sa mall, sa plaza, kung diin man sa merkado. Ay! Merry Christmas! Pasko ko din dun. Hindi amo ina. Ang importante hindi ka na mangayo sa Pasko. Basta may Kristo ka sa imo tagipusoon, amo nang importante sa tanan dira. Maiban gani nga mabaton bonus nila, mabaton Christmas bonus nila, 13-month pay nila as mandated by law. Pero way gani ka pati nga may Diyos mo. Oo, to na ya Ma'am Jessa Budyola, Ebs Montiar. May mga tawo nga way gani ka pati nga may Diyos. Way gani ka pati nga may Christ. Pero namitan magbaton sang bonus. Sa Christmas bonus kag Christmas 13th-month pay. Of course, in God's grace, ang bali Ma'am Anali Bahade. After sila ungkay Disena, kay Ma'am Evelyn Somblinggo Erecre, kay Sir Cesar Erecre, Sarvel's Food House. Are you better today than yesterday? Dapat ang sabat mo, Mama Gingging Habilosa, Sir William Will. Of course. Alas 7:22 sa aga. Init ko lang anay inyo dala nga mga senses. Kay mapusdak naman kita sang mga bagay nga managa-concern sa aton matag-adlaw nga pagpangabuhi. Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong dinalan ginadulong sang Clinica Spore Biotics kag DTX 500.
Naisog ni Andres Bonifacio batok sa korupsyon sa gobyerno liwat nga nagdabdab sa tagipusoon sa mga Pilipino sa trillion peso march nga giniwat sa bilog ng Pilipinas kahapon. Ang panawagan sa publiko, Marcos Duterte resign. Hindi lang nga Marcos resign. Marcos Duterte. Duterte Marcos. Amo inang panawagan nila kag kutob sang mga tuklo sa gobyerno ginapanawagan na nga maghalin. Inayakon may kahuya pa sila Sir Leonilo Acopioy. Pero ang iban Ma'am Emilita Posadas Casipe, Lester Jimenez, Ma'am Sheila Olvido Jimenez, daw sa walang sabungog nila. Ay iban ganina ngambang nga my conscience is clear. I have nothing to do with that. All those issues are fabricated against me. In due time and in proper venue, I will vindicate myself from this baseless and false accusation against me. Wala akong nagawang mali. Wala nga talaga. Amo na subong ang mga script sang mga nadalahig sa pagpanuklo sa gobyerno, namit ang kaon nila sang atay ka batikolon. Bata nila nagakaon to sa restaurants nga tag 725,000 ang bayad. Ni kay pa ang bill. Amo nang ila subong, di galing kay ti obvious naman. Nga damo gid sang dapat nga manabat sini. Si Presidente Marcos Jr. ginaputos sa iso, may corruption iso. Nga pakaisa niya nga si Martin Romualdez kid ang liabi o pod kay Saldico. O subong nagtikwanan na sila. Nagkuhan na sila. Makita mo na kung sinong imo real friends. Sa tiyon sang adversity sa kabuhi mo. Di sa una si Jojo ang Sir Ronito Sombong. Mamariduro grupo mo. Subong ti mamilag-pilag na. Jo! Pili mo na maisip ang imo nga friends. Ang una niya, countless. Ibisan sin-o lang. Nagapamugno kay ti congressman, kontraktor. Isubong Jo, kumusta? Ang mga sa una, mahirap mo nga mga abiyante. Subong di na. Jo, bye-bye Jo. Las 7:25 na saga. Foro de los Pueblos. Before anything else, let us pause and let us pray. The word of God says, I will never leave you. Hindi ang Diyos magbiya sa imo. May i-share ko sa inyong living testimony. May isa ka call center agent, babae, no, pawarat. Taga Barotac Nuevo. Amakon mo ang iyang kabuhi, nagalibot-libot lang supervisor sa isa ka dako nga call center company diri sa syudad. She has all the money, all the barkada, siya mismong taya sa mga ininom nila mo. Hindi, tapos way pauli sa balay nila, kung magpauli man, aba niya, nay! Lagas mong lakon, kwarta, gid lang! Hasta nga, aba niya, 6 digits naman kwarta ko. Nagsalig siya sa kwarta niya, mo ginanglain mo. Hindi sa Diyos. Tibi, mga 6 digits, Ma'am Evelyn Ericre, Ma'am Aisha Ahmad, milyon, no? Milyon kwarta. Nag-invest sa trading, sa saan, na scam siya. Ubos gid. Aba niya mapaburakay ako, mainom ako. Asa sa mga ilimnan, adlaw-adlaw. Puli sa ilabalay, ila city, sa aga, hubog. Sa po ni nanay niya sa ila nga kuha niya si R, gakaturugan sa kurugbon mo. Sa si R katurog. But one day, in September, patinan kisa sang Diyos. Nagamba niya, masimba ko bla. Nya ara sa transit mo. Nya parang mabatian ko gid ang kuan ang misa. Nya gumpok lang why gid nya nagsimba sa Saro Cathedral. Nagsimba pa gito sa may Pavia Catholic Church. Nya why gid. Nya nano ni man. Adto naman siya to sa may home church to sa may Sohoton, Barotac Nuevo, to God be the glory. Naisip niyang oras naman niya, alas 2, hambalda, alas 2 media, masugod niya simba, alas 2:35, ay mangut, maulit ako. Pagdugay-dugay, buuan siya sa Holy Spirit. In short, nagbaton sa kay Jesus, ang tanan niya nga bisyo, Ma'am Ningning, pasarba, ubos mo, sigarilyo, inom, barkada. Lunes pa lang excited na saya magsimba nga Domingo naman mo. Kaya gindakop sa ni Jesus, ikaw, basi kung kakatulugan ka man sa CR sa Karugbon. Or gariligay kinasdalan, ni ka nakalabot sa balanyo kayo sa Karugbon. Or ikaw subang depressed ka mabaka nga daway na sa palangga sa akon. No. God loves you.
Ang proof is John 3:16. John 3:16 says, "For God so loved the world." Ang world ngayon ang kalibutan niya na ikaw kag ako, that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Siguran tang Lunes, siguran tang simana pagi sa pangamuyo imbukada sa aton program, matyan tang message aton ining himay-himayon sa karon nga aga. Jesus said, "I am with you always." The second part of that is even to the ends of the earth. And some folks that are listening today or watching feel like they're at the end of their earth, the end of their rope. And there are a lot of campaigns during this time of year where they're talking about coming home for the holidays, right? I would like our proverbial campaign to be hope for the holidays. There is hope in Jesus. Always. You are not alone. You do not have to face what you're facing alone, what depression, grief, sadness. You have the hope of heaven, the hope of eternity with Jesus, and the hope of His Holy Spirit available right now. Right now. All you have to do is ask for it and accept it. You have the hope of heaven. You have the hope of heaven. You feel hopeless, desperate ka na, in despair, you have the hope of heaven. Mabagate na nung imuon ko, all you have to do is to accept Jesus. Si Jesus lang, wala na sa iban pa nga makaluwas. So bunga aga, wherever you are, let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Ang oras, alas 7:30 sa aga. It is now 7:30 in the morning. Time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. Most gracious, loving Father in heaven, Jesus, thank you for this brand new morning. Thank you for the word, Lord, that there's hope in you. Ikaw ang Diyos nga nagapuno sa amon sang paglaom, sang kabakod, sa matinion, Lord, nga nagaluya kami. Thank you for this brand new morning. We acknowledge your dear presence, Holy Spirit. Thank you for your words sa Matthew 18:20. Duha kon tatlo nga nagatipon sa imong ngalan nara ka. Lord, salamat sa mga nagakaon subong dra sa Bons et Teresa, Barotac, Nuevo Iloilo, upod kay Pastor Ningning Berdejo, kay Sir Mark Baikin, kay Sir Sonric Berdejo, kay Pastor Sheila nga nagapamati subong, Lord, mga tricycle driver, mga trabahante. Salamat gid sa agang ini, Lord, sang gahom sa pangamuyo. And as we pray, we change the atmosphere sa amon nga tagipusoon, sa amon nga pangununa, sa amon panimalay, sa Iloilo kag bugos sa kalibutan. I speak Jesus. I know, Lord, your power is unlimited. Move in your supernatural ways sa amon, Lord, nga mga kabuhi. Thank you, Lord, for this brand new day, brand new week. Makatrabaho naman kami. Thank you, Lord, for your faithfulness amo sa nagligad nga November. Subong, Lord, December na. Merry Christmas, Lord. We love you. Ikaw ang sentro sang selebrasyon nga ini. Hindi ang inom, hindi ang bonus, hindi ang kinasadya nga pawarat, kundi ikaw, Lord, ang Diyos. Ikaw ang sentro sini. You are the reason for this season, Lord. Thank you, Gid, for this Christmas, Lord. Thank you for your care, and thank you sa kaluwasan nga amon gilamang maangkon sa imo. Ikaw dra nga wala pa sa relasyon kay Jesus, ka masakit ka, ga-struggle ka, hopeless ka. There's hope in heaven. There's hope in Jesus. Kay Jesus lang, way na sa iban pangangalan nga makaluwas sa imo, makaayo sa imo, kay si Jesus lang. Imit lang ini pangamuyo, Lord. I surrender my life to you. I accept you. Ginabaton ko ikaw. Akon Jesus, akon kabuhi. Sulod ka, Lord. Ayuha ako. In Jesus' name, amen. Lord, I declare blessings for everybody on air kag online. We cancel ang mga padiot sa panulay, kamatayon, linog, sunog, heart attack. Preserve our families. Halin sa kabataan, asa sa katigulangan. Lord, i-bless mo gid, ibuo mo, Lord. Ay mo pagmamaayo sa kada isa, nagapamati kag nagaupod sa pangamuyo sa sining aga. I declare healing sa tanya pasyente sa mga ospital diri sa Iloilo, sa Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Saturate us, Lord, with your power, with your goodness. We commit everything to you today and this week, Lord. Protect us from all harm. In Jesus' name, amen. My life in your hands, drawing me closer to you. I feel your... Nagsabat si Jesus sa iya, ako amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kun indi paagi sa akon. Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. John 14, verse 6. Ang kaayos ang Diyos, daw sa adlaw nga nagasilak sa mga matarong, kag naghatag inis sang kalipay sa ila. Light and happiness shine on those who want to do right.
Psalm 97 verse 11. Keep away from angry, short-tempered men, lest you learn to be like them and endanger your soul. Hindi ka magpakigabyan sa tao nga dali makig, kay base kon magpareho ka man sa iya, kag masiod ka sa sina nga batasan. Proverbs 22 verses 24 and 25. Ini ang pulong sang Dios. I worship you in spirit and in truth. Time spent in prayer is never wasted. Worship you. Lord, I declare blessings kay Ma'am Serena de la Cruz. Hiling sa iya subong, Lord. Ang utod ni Mami Asun Pineda. Ang oras alas 7:33 oras dulong sang Mighty C. Foro de los Pueblos. I may sound irritating, corny for you para sa iban nga nang hambal nga na niya nga pulo pangamudyo ano klase programa ni simbahan niya. Yang simbahan may malan na limit sa bingo, ikaw ka ko among simbahan amo ng templo. Pagwa mo na ya sa building na bilinda plungkuan, dugay buka na siya daya. Ang simbahan, ikaw kag ako. Ha, ti sa bungaga, Merry Christmas ha. Kung ginbaton mo si Jesus, si Christ, ha? Merry Christmas na, subong nga December. Worthy ka, takos ka magbatos ang bonus, ang hamon, ang regalo. Kung ano pa da. Kay commercialize nini sa kalibutan ang Christmas mo. Actually, this is a celebration of Jesus' birth. Nabunag sa kalibutan. What if nga way sabi nabunag sa kalibutan, Sir C. Veneradino, para sa imo kag sakon? Kaya kita sa kaluwasan, dito kita sa imperno sogbahon to ha. Kaya kung may Christ ka, Merry Christmas, gid. Pag kung magpanamyaw ka mo rin, hindi ka mo magtamyaw nga, Ted, Merry Xmas ha. Siya ang reason sang celebration, tapos Xmas. Kung sa mathematics na, unknown na siya mo, unknown. Kung duman naman ni Sir Steven Nardino sa mathematics naman kay Ma'am Yoli Andigan sa una sa CPU High School mo. If X, that is an unknown. Di ba Sir Steven Nardino? So hindi ka mo magtamyaw kag magbutang sang mga greeting sa balay nyo da nga Merry Xmas. Sa regalo, Merry Xmas. Si Christ na ginikisa nyo. Because without Christ, you are nothing. Ang Christian bla, C-H-R-I-S-T-I-A-N. Christ. Kung mong Christ, ang nabilin I-A-N. Anong boss yung sina? I am nothing. Amo na hindi ka magpatikal-tikal kay kung bugtoon sang Diyos sang orangos mo, kay may mo. Isang duro ka pa kwarta. So hindi ka magtamyaw sa ako, nga Merry Xmas ha? Hindi ko magbaton de. Am I talking with sense here? Alas 7:36 na sa aga. Foro de los Pueblos. Ang trillion peso march pasakupan sang mga pumuluyo alin sa ordinaryo hasta sa mga kilala nga tao sa Pilipinas. Ginpadabdab sang mga Pilipino ang kaisog sang hangaway nga si Andres Bonifacio sa pagpakig-away batok sa korupsyon kag injustices sa gobyerno. Sa rally kahapon rin sa syudad, trillion peso march, naghambal padabdabon ang kaisog ni Bonifacio, tanan nga korap, dapat manabat. Kaublagan kontra korupsyon. Tayo ang henerasyon laban sa korupsyon. Ikulong mga korap, starting from the top, make it drop. Di kon matabo alin sa babaw ubos kid. No, doon dumanyo ang share ko sa inyo ligal si Mana nga may A1 information kita from Manila nga may ginuto nga plano nga pagtukod sang civilian government nga ang presidente, vice president kag mga senador tanan sila ma-resign. Kung gusto man ma-resign, ang mabilin local officials na lang, mayor, city mayor, vice mayor, konsyal, para nga mapaululuhan ang akig ng mga Pilipino sa pertegid niya kinawatay. Di ang negosyante ito, Sir Steven Nardino, nga si RSA, Ramon S. Ang sang San Miguel Corporation, ang ginpili, o galing kay Malagana siya, may mga general from AFP, Armed Forces of the Philippines, kag PNP, nga nagtipo na and actually ready sila sa paghatag sang suporta, puwersa, pareho sang nakaligad. Foro de los Pueblos. Bisan pa si Catriona Gray, ang 2018 Miss Universe.
nagtindog to kapon sa entablado. Habal niya, this is now to the senators. Suspend those senators who are implicated. Kaya sino itong mga senador na implicate si Joel Villanueva, kapanginwala, Jingo Estrada, na naman. By the way, sa December 4 atensyon sa mga mayor sa probinsya, good news ni para sa inyo, para lang sa inyo. Advance info niyo, si Jingo Estrada mamaskwa. Oh, mamaskwa. Tingan sa mayor lang dapat bilog ang mga Pilipino, di ululuhan yung pamalik nito Ambali Catriona Gray, this is now to the senators. Suspend the senators who are implicated. And to the Congress, we have the anti-political dynasty bill because power should not be inherited. Ang gawin hindi dapat niya panubli lang, may ara na tapos ng bana, ipasubli sa asawa. Halin sa asawa, halin sa nanay, bata naman, o rin ablos naman. It should be earned through service of the people. And because I believe we are a God-fearing nation and prayer is a powerful weapon, ang pangamuyo gamhanan, hambali Catriona Gray, we will pray against the spirit of greed. Grabe gito ang espiritu sang kadalo kamo gining nagaputos sa mga politiko ni. Not all pero di laban-laban gid mo. Iba sila mangarano na, no? Take the case of Saldico. Si Saldico, Ma'am Laura sa Magaysay, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, Sir Junjun Lingaya, Sir Steven Radino, Bishop Don, kung ano sa inyo mo, siya tag-iya sang Sunwest Corporation, isa kadako nga construction company. Before he entered politics, bilyonaryo na saya. Ay, ara siya sa construction business. Pero lang to obla. Natim target sa. Natim target sa Ma'am Beverly Berti. Las 7:40 na. Anong statement ni Catriona Gray? Pabatik tabla? Ang statement ni Catriona Gray before we take a break. And pagbalik taman, anong mambal sang mga opisyal diri sa sulad sang Iloilo nga kung may kinawatay sa mga flood control projects sa national level, ato balang AX subla, Assistance for Individuals in Crisis Situation, diri sa sulad sang Iloilo, nga ginpangkuha to sang pila ka mga barangay official, kaga barangay kagawad. Anong mamba diri sang City Council? Nagligad to, gaaso-aso gid ba ni Rex Sarabia nga nya dapat may sisaon tani ang mga flood control projects nga questionable. Subongo sa mga aron kay na-involve ang mga kapitan nga mga kalyado nila ay nangakak. Ang nila hindi na pwede man kay balo ka kuan sa karon forum shopping. Ano ning forum shopping? Hindi nga shopping nga ara ka makadto sa mall. This is a legal term. Nga hindi pwede nga i-file mong kaso sa lain-lain nga kuan nga sa nga ombudsman abi sandigan kundi man na do pa kuan man lang pababuraan mo lang bala ka pabarakan mo lang kaso bla. Pero ang ginapanawagan tani di sa mga pumulo sa syudad sa Iloilo ang investigation sang City Council sa mga tuklo ning mga barangay official. Hindi mo kita nga 10,000 ang benepisyaryo ang hatag sa benepisyaryo. Kuhaon nilang 8,000, 2,000 na lang. May ibang to nga napatsan ang ginkuha nila 9,000 gid. Matiyan tabalaw ang statement ni Catriona Gray. Sabi nila, Filipinos have a short memory, that it's easy for us to forget and forgive. But believe us when we say, we will not forget what you did. At walang magpa-move on hanggat walang nananagot. We are the generation that will not let corruption win. Maraming salamat po. Ranting niya ugat sa liog ni Catriona. Kay balo ka mo day mga Catriona Gray, Maris Racal, si Maris Racal ang upod man to gani sa trillion peso March sa Luneta, upod sa Philippines sa Palestine Friendship Association. Kapon kay ini sila gatrabaho sang dako Sir Felix Singson, Ma'am Betty Soloso, Ma'am Beverly Berte, Tita Amping Baez Kabasak, Manong Boy Beramin. Tapos buinan sila sang dako sa ilang buwis. No, ikaw, ako gabayad buwis. Tapos kawaton lang sa mga tonto. Kaya nagasakay kita sa taxi padulong sa station. Ang basang driver man niya, sir, niya tanan ginay balik ginang ilang ginpangawat nila. Bako sir ang nagbalik pa lang as of now si Engineer Henry Alcantara
ang district engineer tubla sa may Luzon nga grabe man tong pangurap niya. 110 million 110 million ginbalik sang district engineer. At ilaban-daban sa mga Christmas, matintihin ning Christmas party sang DPWH. Kung sa una gabaha ang litso nilimnon halin sa mga kontraktor. Subong katagam-tagam ni si RD, si ARD, si district engineer. Laban-laban ni daw hindi ginitanto gidang kabungga ang kuha ng Christmas party ka DPWH. Sigurado ginaya. Hindi subong ibang batsag ng uya. Ban nga ni with all due respect ya sa mga inosente nga taga DPWH hindi tanan ginaklaro ko Iban nga ni uya na magsuksok uniforme nila sa public mo pagwa nila sa opisina ginauban na lang nila suksok sila sang civilian clothes. Las 7:44 na. At sa buong adlaw, ginadumdum ang ika-39 ika-36 katuig nga 1989 kudita diri sa Pilipinas. That was a bloody coup attempt nga pukanon ang Corazon Aquino administration. May istorya kita sila. Balikan pa na nga istorya diri sa aton programa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. 7:44 magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, for problema ko gid nga akon irregular nga regla, galabot gid 3 ka bulan. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
Bisan noon muna na white pa nakakaaw sa agad, di magkapos yung putsan. At siyempre, may aramansan, may nisip! Sigot na! Tapor, gabi ka mga tulog, kaya marado ha? Hindi ko naman tulog, alam mo na. 1, 2, 3, go! Go. Ilok mo. Saan ang last mo nag-look go? What is? What? Lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Hindi na. 51 sa aga, oras kinatulong sang DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kamo giginatrangkaso, no? Yung strain ba lang nga nagabalik-balik lang, ginaubo, ginasipon si K5 Alexandra Luis Escalante, oh. Daway ginalinan ka trangkaso, ha? Ikaw, Sir Ronnie Labos, kumusta ka? Sir, way ka ginatrangkaso? Sir Renante Pale, kay Sir Rodney Sudad, kay Sir Eden Silorio, kay Ma'am Annalise Salvadico Silorio, kay Ma'am Beverly Berte. Kumusta iman sila gahingo-ingo, no? Kapit ba ko pagsulod mo sa air condition nga kwarto? Malamig, no? Pagwa mo naman minute, postakan ka sang trangkaso. Kapon, may lang to kay may manog pisel kami to ni Doc Daday. Juan, ng 78 years old, perting sa garagutong. Bisap doon, thank you. Si nami to kay nakapapisel-pisel kabla, pero may matino, gigita trangkaso ka. So parang makalikaw kita sa trangkaso, tumar D3 Bio kag DTX 500. Total, iban sa inyo, kapaminsan nga ba, December now? Kwantabla, mapasudat tabla, ma-shopping ta. Iban nga na namitanggit sa ginatawag nga holiday rush, no?
Why man na abi nga nagligan nga Nobyembre to, Oktubre nga way blat pila bla bakal kaw. Kaya daw lain ang nostalgia effect. Kung December nga ginotok, tapos may mga kanta nga jingle bells, jingle all the way, no? Naglaing gid ang balatsagon sang tao pag Disyembre mabang makwanta bla mabakal bla. Ang gift suggestion gani naton sa imo Sir Kim Hiroso Panes sa Fred Pasgala, bakal ka 3 ka boxes nga DTX Coffee Mix pangregalo mo. Kung mga SPSP na mga exchange gift bla na pre-bio coffee. Tapos DTX 500 isa ka box, 2 ka boxes, D3 bio bakal ka, no? Kung halimbawa bi ang imong SP hindi man nga gina-insulto mo siya or gina-offend mo siya. Pero indirectly, halimbawa mo nga classmate abi daw pirmi lang abi daw may angsod na. Hindi man sa pag-embarrass abi sa imo, no? Nga may angsod. Prigos ka ba? Conscious kita sa aton nga personal hygiene. Regaluhan mo DTX Beauty Soap, no? DTX Beauty Soap, Ma'am Laura, Sir Jean Ray. Tapos bakla mo Clinica Dio Fresh. Hindi man sa mga bangin baho do gitakon nga. Parang daw hindi hilmo non. Baklan mo sa dan ascorbic acid might be say, hambal mo nga bala mo nagakuan ako kabalakam ako sa imo. Alas 7:54 na. Ya DTI nagligad tong adlaw gin pamasawan gid online, no? Gapati ka mo nga sa 500 pesos sa ang Noche Buena makaigo doon, no? Tinagligad na may mga nagambato nga ti para lang na iya sa family of 4 or 3 ning gamay lang. Ti siyempre kung duro ka mo sa isak balay ang 500 hindi pwede. Mayo guro sir no mo gino. Sir Jinre ko di arada sa inyo sa supermarket may mga exchange gift ka mo. Regaluhan mo siya sir kung ang imo upo abida mala mo gid permi ka gantos galingin ulo mo bla. Baklikuan bla ng DTX Beauty Soap lang na taon ta. Ka Clinica Dio Fresh. Griselda Buicol man, good morning. By the way, December na, ati ang DTI to, hindi nyo pagkakigi, no? Adjust lang kamo. Ang 500 niya nga budget, kung magbungga-buging ka mo na mabakal ka mabisang ice cream, may spaghetti, may lechon manok, may lechon baboy. Di siyempre hindi man nakigo, no? Hindi man nakigo, mamlang ladublan. It's a matter of budgeting mala na. Iba na baka lang isa ka ng adobo nga manok, lechon nga manok, may ice cream, no, may soft drinks, may may pan. Yang 500 to medyo hawot-hawot na siya. Pero hindi man lang kung Christmas ibungga mo anytime. Kung gusto mo magkaon bunggay bla. Las 7:56 na sa aga, December subong mambaka anong ginhalina sa December? Ang December, originally, ikanapulo isang bulan sa Roman calendar. Which is why, ang iyang ngalan nga Decem, D-E-C-E-M, halin sa Latin nga tinaga nga nagkakulugan 10, meaning 10. O galing, sa nagsaylo na sa Gregorian calendar nga ginagamit naton, gindugangan ang 2 ka una nga bulan sang Enero kag Febrero, January kag February. Ang December nag-idog sa kag nahimo isa nga ika-12 nga bulan sang tuig. Foro de los Pueblos. Ang artificial Christmas gani bla. Ang first artificial Christmas tree gin-create ini dito sa Germany ni mga Christmas tree bla kadto ka subong Sisembo pero tikang god yung mga Christmas tree dano. Pa-picture ka to. Ang first Christmas tree nga artificial nahimo isa sa feather sang gansa. Bulbol bla ko sa ton bulbol sang gansa. Tapos ginlugom nanda mamlang ladublan, no, kag ginbutang sa Christmas tree. Amon gani sa una ni lula ko Bilawero. Ang inutod to nga kahoy kakapito sa likod balay kag butangan ginputo sa namon bla ka creepy. Pero okay manaw. Ano do mga ice candy sa mga barangay kita mo na Sir Paul? Inang mga ice candy wrapper bla nga tapos may color nga blue, may nang violet. Galing kay ko ni butang mo na sa kilidalan, bilog nga bulan, mainitan, mauranan, naga suyap, iman ka piswit. Naara pa nagyapo, no? In 1647, ang English Puritan leader nga si Oliver Cromwell nagdumili sang Christmas festivities. Ginhambal niya nga ina siya immoral. Pero ang ban, gindula man sang 1656.
1660. Ano nga mga music kung Christmas ang nanamian mo? Mga Christmas songs bla? Mga bata magpangaroling sa may bahay ang aming bati. Kung medyo padugo nga may nadumduman ka nga nobyo mo. Perfect Christmas is to spend it with you. Paano ang Paskong alay ko sa'yo? Sayang sinta! Di blayos ulit mo na. Pero isa sa bantog kantagid sa Christmas season, Sir Warren Rojo. Blessed morning kay Sir Warren Rojo, kay ship captains Warren Rojo and Ma'am Karil. Ang jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Ang Jingle Bells was originally composed in 1857 to be a Thanksgiving song. No, Thanksgiving song. Kagayang initial nga title among One-Horse Open Sleigh. One-Horse Open Sleigh. Ang sleigh spelled as L-E-A-I-G-H. Namo nang original gid nga title sang Jingle Bells o initial niya, pero gid isla na lang sang Jingle Bells. Kuha nyo? Ang Jingle Bells, ang initial nga title niya, One Horse Open Sleigh. Amo na magkanta ka nga Jingle Bells, Jingle Bells, Jingle all the way. Hey! Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Hey! Alas 8 sa aga. It is now 8 o'clock. This time check is brought to you by Centrum Advance. Centrum Advance. Alagang di magkukulang. Foro de los Pueblos. Yaman ang kasaysayan sang Jingle Bells. Kung si Ma'am Ningning Ilumba pa, when a child is born, a silent wish, there's a 7 seas, a tiny star lights up way up high. All across the land, dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. Okay na yung mga kanta, no? Da mabugnaw bla. Mabugnaw sa dulunggan, hindi bla magansal. Sa elementary kami, perla, ginatunaw, kaginabutang sa nga kakalatsotsim, amali Ma'am Laura. Maria Cecilia Esmanel, good morning. Alas 8:01 sa aga, pagbalik ta! Nga nangin mahipos si mga konsehal sa syudad sa sa kinawatay sa barangay AX bla. Nagligat to ka, kwanjin mo karasik baba nila kahambal nila nga niya dapat. Manabat gid ang kung sino man ng opisyal nga may kilabtanan sining questionable, substandard nga flood control projects sa syudad sa Iloilo. Subo nag-iipos sila, nag-iipos. Good morning kay Sir Charlie Libuon. Charlie Libuon dira sa Candida Farm and Prayer Resort sa Sohoton, Barotac, Nuevo. Cha, napunpon mo da chang tuwalya ko cha. Dili ko anay da. Merry Christmas, Ma'am Juji Burbano. By the way, sa mga tagpalamatita, mag-greet ka mo din, hindi ko magbaton kon na mabaga mo, Ted. Merry Xmas, ha? Gatdan, kimok na kon. Si Christ ang sentro sang celebration. He is the reason for this season. Tapos, kung saan ba siyang birthday celebrator, tapos ikisan mo. Merry, to my SP, Merry Xmas. Hope you enjoy my gift. Nga Merry Xmas, ha? Mas may na lang nga Merry Christ, Mas. No, bisan Mas na lang na kayang Mas. Bot sila nga sina, tawo, Mas, kita, tawo. Ang tawo, kung wala Kristo, wala gid. Ang Kristo, si Kristo, kung wala tawo, Kristo man nagyapon. Mga barangay Kopitan, naba ni Ma'am Laura. Joe Patingo, kay Ronnie Patingo, good morning. Napabalik naman, isuryan taning 1989 co-attempt. Grabing istorya, no? Doon dumanyo in 1989. Sang gintuyo nga pukanon sang grupo nanday Gringo Honasan and company ang Cory Aquino Administration. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ako si Eddie. Happy Fiesta Barangay Navais, Mandurriao. Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag Kabay.
bahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 News FM. Nay, may kinido, wala. Banala. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Pinalagpaki mo yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano ba yun last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, ipunos mo na! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa mo. Okay. Naisipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyon ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Durisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Kami. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. may nagpiso pa na water sa mga. Aray, Awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Yay, pasakay na. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. 200! Oh, lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagpati mo sa lagbong ako mo. 400! Okay. Tutuhan. 500! Lipay mga nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa akin 5 years again? Okay. Liwatondang hambang naton hep horay lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwa ka panakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Okay.
Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. Tungkol-ituan na lang nabukalis na tonta. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Okay na. Ikaw ang ito, siyempre punay-ibot sa limon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinang-ano mo, sila 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda, magpashoot pa! Oh, hindi ka sa nag-jump talagan! Dali lang. Babang ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Maglugo? Sino lang maglugo? Si Papa! Ready? Music! Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos saan ako na? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang basa sa may 5% pwede kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang. Hindi ka na pag-lamtaw, puloy na to! Wala ka ta! Ano bang ba mo kay Jack? Madamogit nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance magkaroon million. Okay? Sino gusto makita? Sino nakasama? 88.7 May dito
Ang oras sa Pilipinas alas 8:16 sa aga. Oras sinadulong sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Bukas na ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa pag-accommodate sa imo subong adlaw. All branches diri sa Iloilo, sa Pasig, Kalinog, Miagao branch. Kag sa iban pang lugar sa Capiz, sa Rojas, sa Bacolod, sa Negros para man sa imong pagkinahanglan sa mga food supplement kay effective kid D3 Bio, DTX 500 kag Mighty C. Ipatsek na ni karon sa kay K5 kare no kay ang Department of Transportation and Communication or Department of Transportation orang DOTR ni kag ang LTO Land Transportation Office nagpagwa sang mando nga dumilian na ang pagbiyahe sang electric bikes sa mga mayor nga dalan sa bilog nga pungsod. Tidiri sa aton sa Iloilo, may iban Iloilo City, sa mga subdivision okay na siya. Pero kung maglabay sa mag-agi sa mga main thoroughfares, halina diri lang halimbawa, from Haro Plaza, Commission Civil Street, pakadto dito sa may Hypermart area or pakadto na sa may ISATU, kundi main thoroughfare na siya mo. May managalabay dira nga mga e-bike. Ang e-bike kag mga tricycle bla. Yung mga tricycle niya mga kuan ni mga tig-ana gyman ni. Businahan mo ni sila pamisog mo. O sila pamisog. Pero kung makasagay gini ka kalot-kalot ng ulo niya. Kay man ang ginuso ini sang agency makaligad nga gin-question ni Senator Raffy Tulfo kung nga kadamuan sa mga e-bike kag e-tricycle wala lisensya. Sulo kay DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez kag LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw, iga-impound ang e-bikes kag e-tricycle nga madakpan sa main roads kag dakpon man ang mga driver. Dakpon man ang mga driver. Di mo man okay man nga para nga masiguro na nga license sila. Okay gini na kag mayara sing natawag nga order sa dalan. Pero at the same time, diri sa sudad sang Iloilo panawagan ta kay Mayor Raisa Treñas Chu. Abing ini mga illegal parking ini mga double parking ni sa mga kilid sang dalan bla. Amo pag ginang naga-cause sang traffic jam diri sa sudad sang Iloilo and even sa mga kabanwanan. Foro de los Pueblos. Las 8:18 sa aga nakasanbay K5 Jenny Kauyonan. May post ang City Council parte ni sa parte sa AX bilang pagpabuhin na sang AX niyo. Ang iba nga mga barangay, kung si Ma'am Laura sa Magaysay pa, hindi nga barangay Kapitan, barangay Kupitan, yan ang ngupit sila. Report ni Jen. K5 News FM. Kampiyon report. Jen, go. K5, Ted, no? So nagapadayon ti K5 Ted, no? Issuing sining assistance for individual in crisis situation aging kupitan sa mga barangay officials sa K5 Ted. Ang iban sa aton ti K5 Ted, no? O iban sa mga pumuli sa sudad ng Iloilo, nagpangita sila sang aksyon sa aton nga mga local legislator sa K5 Ted, especially dito sa may Iloilo City Council, since may authority sila sa K5 Ted, no, na mag-conduct sang investigasyon tuhoy sa mga barangay officials or local officials sa K5 Ted dito sa may Iloilo City. According to Councilor Rex Marcos Sarabia, ang City Council sa K5 Ted mayara sila sang motoproprio power upon ining sa K5 Ted wala nga mayara sila sang na mag-conduct nila yon sa investigation on their own accord sa K5 Ted, no? Doon na blakinanglan sang or government code niya sang motu proprio. Ginabot na ton si Councilor Rex Marcos Sarabia regarding the matter sang AX since ang siya ang chairman sang Blue Ribbon Committee kay K5 Ted or Good Governance. Ang pahayag sa konsehal nga the City Council sa K5 Ted nakahanda man nga mag-conduct sa investigation if ever nga mayara sila sa mabaton nga complaints. But right now, K5 Ted, nag-opt ang City Council, no, nga magpaiway anay sa investigation bangod nga ang DSWD kay K5 Ted ang nag-conduct na right now sang ilaman nga kaugalingon nga investigation. So ang City Council hindi or nagpaiway nga mag-conduct sa investigation because gimbasihan nila ang forum shopping principle. When we say K5 Ted nga forum shopping principle is that nga
kumbaga, ikaw ang may isa ka individual na mapagkasang kaso sa nagkalain-lain nga husgado o tribunal body sa case of death. Like, for example, nag-file ka na sa complaint sa DSWD, mag-file ka pag sa complaint sa City Council o kung sa the impact sa case of death nga pwede makafalan sa complaint. Ang buwa sa nakaroon ng case of death, mayara sa conflict sa jurisdiction sa kanya-kanya nga mga officers sa case of death. Like, if ever, may biyang mayara abi nga tawag sini nga resulta ang investigation sa City Council is different sa investigation sa DSWD. So dira na kasi sa TED masulod ang conflict. That's why ang amo na ang ginalikawan sa Iloilo City Council sa karon case of TED. Laban ang case of TED pamataan naton si Councilor Rex Cuarto Sarabia ang chairman sa Blue Ribbon Committee. Sa government code niya sa motu proprio power ang Iloilo City Council to investigate. When you say motu proprio at their own impulse, so when you say bisan automatic na lang kami na naman mato investigar, it is possible. But then again, number one, we're willing get mag-investigate sa issue. Pero ang second na issue is that nag-make na pronouncements ang DSWD nga mag-take cognizance sila sa pag-investigar sa mga anomalya sa AX, no? So at that point, I think base mag-conflict na ang investigation sa Iloilo City Government kag ang DSWD kiti karon ang guay sila mag multiple forums base mag-conflict. So base may findings ang DSWD nga wala, tapos may findings naman ang City Council nga mayara. For example, it carries administrative liability. So there's a tendency na mag-conflict ang jurisdictions namon. Naliga to nga may ginadudahan na may anomalya sa flood control project day sa sulod. Kinam-kinam sila. Nagaralaway sila kwaka. Dapat o si Saon ini! Kahit kwartay ni sa pumuluyo! Kaya ako niya pag-insindi si K5 Gen, kita personally, to God be the glory, nakatapos naman kita sa kursong nakitsindi sa layi. Ang hamba nila na inang kuan na check-ka patalang. Ano nang check-ka patalang mangkuta mga agi bla. Istorya pa bla kores bla nga kon thereafter sang transparency and credibility sa barangay officials sa syudad sang Iloilo, dapat makita nila nga neutral sila. Why sila sang ginapinanda kay 5 Gen? Ang hambal nila nga forum shopping na nga hindi sila kahilabot da kay ang DSWD negosisa man. Lain man ang inyo, you are a different entity nga negosisa, and that is City Council. Ang mas makastrengthen pagani isang resolve sang DSWD nga magpangiso kay man na mablangari na ang local government unit mismo thereafter sang pag-correct sining mga pagpanuklo sang pila ka mga opisyal. Ginaklaro ko hindi man tanana. Tapos pag-on pa nilang inabugado bla klase istorya nga plapaw istorya bla. Kay basi ma-charge sa forum shopping. Ang forum shopping sa pag-insindi ta sina kay amo nang amay hambag ko natunan man naton ni sang ara pa kita sa college. Magawa forum shopping ilang patarasakan mo lang bla file kaso bla, no? Nang kasuhan mo sa ombudsman, may kasuhan mo sa civil service, kasuhan mo kundi lang da. Nga basta lang of the same nga kaso. Pero amo na ito nga forum shopping lumpat ka bla. No, pero nang investigate nang kuan bla, ma-investigate kaya sa imo nga level sa council para nga mag-imo sang ordinansa da or the most is to condemn sin mga tuklo ang mga barangay official. Sila imo mo singon indirectly kuan nila ni ginakonsentihan nga aman. Mga grupo nila ni. Kamatiib lang ting ang hambal ni Irene Ong as liga ng mga barangay president. Ang hambal niya, nga tiway man sa reklamo, tibot sa lingon nga, waya malagana yung mga ang mga konsyal, ang city council, mag-usis on their own, kay timan may nagaprino mo. Kay base ining ibabaw nga ni nga ginanamim to sa mga benepisyaryo nga ginambalam to sa mga nagkuha to mga barangay official, base mo ning mga ara man da city hall bla, yan ibalik na mo to sa babaw. Why may balon babaw otop, babaw doldol, babaw ipil-ipil din. Jen. Dire sa mga pumulo sa syudad Subong, amo na your city council cannot help you in times of distress.
Kaya ginatolerate nilang mga bagay para sa ni Jenjen, no? Actually kasi Ted, no, amo na gani ang isa pag isa concern ng mga na of the same issue. Ang iso to nga gabura gid baba nila to nga usi sa owning parte sa ng flood control project kay People's Money. Di ang hanging kuwada sa mga beneficiaryo hindi na kwartao. Hindi na kwarta sa pumuluyo. Kwarta na sang mga beneficiaryo mismo nga makaluluoy na nga gintonto kagin snatch aging kawatan sang pila ka mga barangay official. Pila ha, ginaklaro ko. Jenjen? Muna pawala lang sila. Tapos sakay masala sa iso niya. Paun taton tanay. Ay, nga paun taton nyo. Nga, nag-aambal to naliga ng kalde paun taton nga. Ikaw nagmando nga gimanduan mo to mga barangay official. Nagilabot man sila medyo kapan-kapan. Blang nga may istorya bla Jenjen. Di mga tao syudad, hindi mo na mamangok. Insindi ni sila. Kundi yung gadampig ni mga barangay, ang mga city councilor nga ni. Saga na kamukha grandstand ha. Ay, sabi nyo, ang tao mamango nyo ha. But sa ingon, kay kamuya, ordinaryo nga tao nga gareklamo, ha? Astan lang kamusko mo da. Ang ginareklamo ninyo, tao na siya sa mga dalagko man nga mga tao da sa City Hall. Hindi nila pagtandugo na for their own political preservation, for their own political interest. Kaya kinanglan nila mga kapitan nga ni, mga barangagawad, mga treasurer. Naso naman yung election 2028, by 2027, election season na nimo. Di man nila gusto nga pakuyan matao nila. Amo na, why sa manindugan na? Ay, sorry, patalang. Anong ganyan, Jenjen, check ka, patalang. Jen? Actually kasi Ted. Ambala mo na lang sila, hindi lang mo mapagawa statement, ng mga statement ba lang ng for the sake lang abi nyo mapati din ng tao hook line sinker bla. Dugay na tas radyo saga abi nyo matunto nyo dayo ng tawa. Jen? Balikan mo to si si Irene Ong, si mo din nyo to mga pointed nga pamangkot laway na sa mga kunano pa ng mga labor-labor. Si mo sino to maduho to, sino matunga to sa mga mga kwarta to mabalik pa to ihan. Mo na pamangkot la pakigabla para nga buyo niya ka pamangkot man. Ala no. Waras kad bala sa City Hall da para nga makilala kada Jenjen tapat. Ayos. Amo gani kasi Ted, no, ang abi nila tunton nilang tao sa mga sabat-sabat nila ni nga hindi ka mag-imbestigar kaya hindi SWD ara naman da. You are a different identity. Kaya hindi man ginabalabali nga forum shopping hindi nga basing lumpat-lumpat ay. Why pa gani kaso? Akon pa lang investigation pa lang gani ini. Hindi ka mo mag-usisa on your own level as legislators para nga bisan paano makahimo ka mo sa ordinansa in aid of legislation. Galing kiti maigo ang mga kuwan ganila mga tao-taos duldol. Kita mo i-post na ang kotable si Raisa Triñas bla. Why na i-post na? Bala niya na ako sa sinuna ng mando da. O di nga babaw na, babaw duldol, babaw City Hall, babaw di nga babaw na. Kasi Ted, no, gin-reiterate man actually ni Councilor Sarabia na if ever kasi Ted, no, na mayara sang complain nga magkadto ang mag-abot sa ila kasi Ted, magpadapot sa reklamo sa ila, they will act on it man kasi Ted, pero as long as pa matudan, hindi siya forum shopping. Pero until na kasi Ted, no, ang Iloilo City Council, formally, wala pa sa minabaton nga anuman na reklamo regarding this matter kasi Ted. Ang isa ka matter nga nag-arise actually kasi Ted, no, nga, what if mareklamo ang mga beneficiaryo dito sa City Council or sa any local officials naton diri. Tendency sa Architect Ted, no, ang ginakhangawan nila nga basta sila man niya Ted ang balikan o kung amo na gani nga kapantapanan ng Ted since nga mga barangay officials pala kasi Ted and some of them kasi Ted naging supporter man nila sa striktan nga eleksyon. That's why nga iba na tahap reklamo dito sa City Council. Ang iba na kasi Ted na even sa DSWD na hadlok sa gihapon amo na nga mabutlay para sa mga beneficiaryo naton nga magpalabot ng ilang reklamo. Tigin panindugan sa Ted, no, ni Councilor Sarabia na conduct sila sa investigasyon kung kinahanglanon sa Ted. May kondisyon. Kon kinahanglanon. Doy bonggo na lang ni Sir Jomar Kibrabit ng Vikings taxi niya mo. Sir Jomar, hindi kayo pag-ibonggo kay mamaraydan ka kuday Ala, no? Oo. Doy lampos na lang ni Sir Jinray Siman yun yata niya sa bong labador mo. Sige na, tama na. Hindi na ako gusto mate pa sa mga istorya nga check-up patalang.
Oh, thank you. Sige kay Fabted ipadayon na ton ang pag-usisa sa issue kay Fabted no sa pagpangkupit sa ayuda diri sa Iloilo City. Ikaw yung nagambal nga nagkupit daw at ako nangambala. You're putting words into my mouth. Hindi Toto ay naga. Ano bal mo? Pagpangkupit. O gani pang pagkupit. Para sa mga kupitan ni tanan ha. Kap! Gawad! Sek! Treasurer, Tres. Good morning. Ay, kita da. Ala, no. Mas stress lang si Ma'am Maricon sa agad ko ka pamapte ka mga istorya, kagad istorya patalang. Jen, salamat. Actually, kay Fabted, before kita magsa-copy, doon na lang nagpasalig ang DSWD kay Fabted, no? Nga, pati end of the year, no? Kay Fabted, matapos ang 2025, may mapasakaan kay Fabted sa kaso, and right now, they are seeing 17 ka mga individual kay Fabted sa pasakaan sa feedback, graft and corruption, coercion, robbery, estafa, kagya, iban pa kay Fabted. Sa akong pag-insindi, si Assistant Secretary Paul Ledesma, kundi Regional Director niya sa una sa PDEA mo, Philippine Drug Enforcement Agency, Ilonggo ni siya. He is a independent-minded person. He can stand on his own. Ang pamangkot lang, basi kung may mag-prenup lang, Paul! Paul! Lala mas Paul? Paul, teknisa mo di. Paul! Dumdumon mo geda. Dumdumon mo si Maninoy mo. Isa baya ako sa mga nagkuan man to, nagpatigayon man nga mapungko kada sa pwesto. Paul, dumduman mo sang PD ka pa, ang RD ka pa sa PDEA. Pero daw pag-insin, ko daw ko ni si Asik Paul Ledesma, independent-minded Huwag mo sinakadukan niya. Huwag mo sa madlock ni kay Jerry Triñas, no? Huwag sa madlock kay Jerry Triñas? Huwag pa katawag si Jerry Triñas, iya? Jerry, huwag pa? Reysa, huwag pagtawag na? Jam-jam, tawag na, why? Salamahon, tabi nyo, mamaga mo, daw jam-jam, tono yaw. Takot kinapinan, di bala ka mo dyan. Kapitan! Gawad! Sek! Tres! Why kita da? Ala, no. Ikaw, Jen, be? Ikaw, be? Ikaw, be? Bugnohon mo sila Dala pangayo, bla. Umadabla ko isang may mag-text sa imo blang, hi, musta na? Diba laman sinang sugpon sana pili ko na kuram. Ikaw baby Jen no si Sir Jomar kay Brabit ga drive ga home. Bagno na si Sir Jomar. Good morning kay Sir Jomar sang Vikings taxi no dad ano kay Fabted. Madamo ang iyang pasahero nga makuha subong adlaw. Oh, prophecy na prophecy. At ikaw be kap. Stress, gawad, ikaw be. Kap. Good morning, why kita da? Ate man, Mary. Mag-iisi man niya bayo ko ka kuskos mga barangay. Daw mag-iisi man bayo ko ka kuskos. Mga barangay te, dugas kamot. Di na dampi ang barangay Kopit man. Daw hindi ko katultolaw. Ang barangay Kopit, 182 ini nga barangay sa syudad. Kundi 180 ang barangay. Barangay Kopit, 182 mo. Ala, no. Jen, thank you. Sige, KK5, ini nga balita ang ginadulon sa inyo sa DTX Sofimex nakakapit ka na dito sa pa-report na gikan sa Iloilo City ni KK5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Pilipino, K5 News. Pagbalik ta! May abogado. Kilalang abogado sa siyudad kag probinsya sang Iloilo sa Aklan, Antique, Guimaras, Negros Occidental. Di naman siya magkadto. Ginkasuhan rape sang iyang staff sa law firm. Siya ang senior partner sang nagbagyo Tino. Grabe itong balbal ni Tino mong huyop sang hangin bla kagang ulan. Ang abogado santo sa aton information. Sige man to balbal na. Din ini sino ni siya? Din dampi ni sa Iloilo City di.
Edo kadako isang kantidad nga ginapangayo asang girl. Aba niya dali di sa office. Sabi niya may klase or ano. Pag-abot sang babae, kibot siya. Ay, duwang malang kami ni sir. Sir? How are you, sir? Good morning. Kang istorya ni sang 1989 co-attempts sa Cory administration. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Uy! Congratulations sa mga nagdaog! Padayon nga magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kay base sa inyo fiesta naman kami. Masunod nga magbisita para magpaambit sang papremyo kag sinadya sa KKB. Ka-K5, kalingawan sa barangay! Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi.
8:41 sa aga, oras kinadulong sang ascorbic acid, Mighty C. Sa mga natrangkaso, magtumar sang Mighty C, kag ascorbic acid, or ascorbic acid Mighty C, available sa klinika outlet. Balitang Sports. Balita sa inampang sa Premier Volleyball League Reinforced Conference. Sa winner-take-all championship game sa tunga sang Petrogas Angels, kag bag-o nga team sang Zeus Coffee Thunderbells, kag daog ang kag champion ng Petrogas Angels. Ang team Petrogas, team ini sang MVP nga si Savvy Davison. I stand corrected. Ang Petrogas Angels, team ini ni ang Petrogas, amo ini ang contender permi sa championship. Ang Creamline Coast Masters gani ni Eliza Valdez, si Gemma Galansaway. Nangin may mga si bayara sang award si Brooke Van Sickle sang Petrogas Angels. Ang best import amo si Anna Dibir sang Zeus Coffee. Third third placer among Akari Chargers. Iperdi nilang PLDT sa semifinals match. Sadya mo ang PLDT naging kwentro sa Zeus Coffee. Ang Zeus Coffee, ginatapuan ini sang tatlo gid ka mga anay star players sang Central Philippine University or CPU sanday Jovelyn Gonzaga nga taga Hordan Guimaras, Fiola Sibalios nga taga Bingawan, kag Gludin Nene Troncoso nga taga Ungka Uno Pavia Iloilo. So best finish para sa Zeus Coffee. Best setter amo si Loan Mundo Niedo sang Zeus Coffee. Ang MVP si Savvy Davidson sang PLDT. Kag ang Rookie of the Year si AC Minor sang Zeus Coffee. Las 8:43 sa aga, oras kinadulong sang Clinicas Probiotics kag DTX 500. Foro de los Pueblos. Today in history, subong adlaw December 1 in 1870 o 155 katuig na nakaligad, nabunag si Jose Alejandrino, Filipino engineer kag general sa Revolutionary Army. Nabunag ini sa Binondo, Manila. That was December 11, 1870. Sang December 1, 1891, 134 katuig na nakaligad, si Dr. Jose Rizal, ang baganihan sang pungsod, nakabaton sang sulat alin sa kay Governor General Valeriano Weyler nga nagamando sa iya sa pagpalin sa iyang pamilya sa Hacienda de Calamba sa Calamba, Laguna. Today in history, December 1, 1962, si President Diosdado Macapagal nag-declare sang period ng November 25 to December 1, 1962 as History Week sa pag-support sa National Conference of History Teachers sa Manila as per Presidential Proclamation number 57. Foro de los Pueblos. December 1, 1959, today in history, 66 years ago, nagtaliwan si Jose Nepomuceno. Si Jose Nepomuceno, siya ang amay sang Philippine movies diri sa pagsugod gid sang pelikulang Pilipino. Foro de los Pueblos. Today in history, December 1, 1988, 37 years ago, una nga ginsaulog ang World AIDS Day. Ginobserve ini bilang awareness sa global epidemic. Foro de los Pueblos. December 1, 1989 or 36 years ago, may coup attempt sa pagpukan sa administrasyon ni Presidente Corazon Cojuangco Aquino. Nagsugod December 1 hasta sa December 9, 1989. It was the bloodiest coup d'etat sa Philippine history. Sa diin sa among nga coup d'etat, mayara sang 99 katao nga nagkalamatay, 53 civilian,
kag 570 ang wounded o kung nagkalapilasan. Foro de los Pueblos. Ang natabo sa to, ang background, may yara sang pagkadisgusto sa hanay sang Armed Forces of the Philippines bangod sa mga rason. Lenient treatment sang Marcos o sang Aquino administration sa communist insurgents. Tapos ang kakulang sang presidente ni Presidente Cory Aquino sa pag-away batok sa graft and corruption sa gobyerno kag ang bureaucratic inefficiency. Amo to ang ginalinan kon nga madamo sa mga disgruntled kag natak-an na nga mga opisyal sa Army, Armed Forces of the Philippines ang nag-alsa batok sa gobyerno. Foro de los Pueblos. Ang mga co-leaders to, military officers, na Lieutenant Colonel Gregorio Honasan, General Edgardo Abinina, General Jose Maria Zumel, Captain Proceso Maligalig. Nag-upod ni sila kay nagtukod sang Reform the Armed Forces Movement o kon RAM. Agin paunahan kinanday Honasan kag ni Zumel. Foro de los Pueblos. Nagsugod ang kodita sang mga rebelde nagsakop sang Villamor Air Base, Fort Bonifacio, Sangle Air Base, Mactan Air Base sa Cebu, kag ang portion sang Camp Aguinaldo. Ang mga rebelde nagbutang sang patrol sa palibot sang runway sang Ninoy Aquino International Airport. Amo to nga na-shutdown ang operations ng aeroplano, wala sa makalupad, wala sa makaugpa nga international flights sa naiyak kay bisan domestic flights. Foro de los Pueblos. Halin sa Sangle Air Base, ang mga rebelde naglunsar sang nagpalupad sa helicopter kag aeroplano kag ginbombahan. Ginratrat nila ang Malacañang Palace, ang Camp Crame kag Camp Aguinaldo. 3 ka oras matapos ang pagsakop sa Villamor Air Base, si Presidente Corazon Aquino naghambal sa radyo. Gin-address niya ang nasyon kaya naghambal, "We shall smash this naked attempt once more. We shall smash this naked attempt once more." At that point, ang government counter-attack nagsugod na. May 7 ka army trucks nga nagpadulong sa Channel 4 or ABS-CBN lang nga studio. Kag may fierce fighting, may inaway along the way. Si Fidel Valdez Ramos kag Renato de Villa, amoning mga key generals sang Aquino administration, nagamonitor sang krisis halin sa Camp Crame. Amo ito ang headquarters sang Philippine Constabulary o CONPICE. Foro de los Pueblos. With loyal forces nga ginpersana sa mga rebelde, no? Si Cory Aquino nag-request sang US military assistance na ngayon nabulig sa Amerika si Cory. At the command sa iyang military commanders gin-grant dayon. Nagpadala dayon ng Amerika sang bulig 120 ka Marines, part sang 800 strong US contingent nga gin-station sa Subic Naval Base. Gin-deploy sa ground sa palibot sang US Embassy as a defensive measure. Kay may plano sa to Sir Dan Calvo, Sir Jomar Kibrabit nga sudlon kag sunugon ang US Embassy. Foro de los Pueblos. Si Presidente Cory Aquino nag-state that the loyal forces lack the ability to contain the rebel forces. Amanya man nabili nga mga soldado nga loyal sa gobyerno, gamay nga na overpower. That is why nga nangayo sang bulig sang Amerika si Cory. Foro de los Pueblos. American help was crucial para sa Aquino cause. Clearing the skies sang rebel aircraft, kamakon mo kinulbaan na todo to si Cory mo. Kay galupad niya sa kawaan, hindi niya nga aeroplano pa sang Armed Forces of the Philippines nga sympathetic sa presidente, kundi kontra na sa presidente. Foro de los Pueblos. While many mutineers nag-surrender, no? Iban sa ito mga mutineer, ang mga nag-alsabla, si Cory Aquino nag-declare, hambal niya, "We live with them 2 choices, surrender or die." We live them 2 choices niya, papiliyon ta, masurrender ka mo, masungka ka mo, or mapatay ka mo. Foro de los Pueblos. Ang F-5 jets sang gobyerno manungdan naglibot kag challenge ang eroplano sa mga rebelde, kag didto guba sa
jets ang T-28 Trojans nga eroplano sang mga rebelde. Foro de los Pueblos. Na-recapture sang gobyerno ang military bases, Amactan Air Base sa December 3, pero ang rebel forces nag-retreat halin sa Fort Bonifacio. Ginoccupy nilang 22 ka high-rise buildings sa sulod sang Ayala Business Area sa Makati. Ang gobyerno nag-claim nga ang kudita natapos na, pero ang inaway nagpadayon pa hasta gin mag-weekend sa Camp Aguinaldo. Ang Camp Aguinaldo igo nila sang Howitzer nasunog. Ang pagsakop sa Makati naglawig hasta December 7. Samtang ang mga rebelde nag-surrender sa Mactan Air Base sang December 9, 1989. Foro de los Pueblos. Ang official casualty toll 99 patay, 50 to civilian, kag 570 ang mga nagkalapilasan. Foro de los Pueblos. Ang US military nagsuporta sa Aquino government sa among ako. Ang operation sa ito gitawag nila nga Operation Classic Resolve. Operation Classic Resolve. Nag-involve sa paggamit sang Amerika sa US air power. Halin sa aircraft carriers nga USS Midway, kag USS Enterprise, kag F-4 Phantom 11 fighters, halin sa Clark Air Base. Ang US Air Force jets ginbawi ang kawaan para kay Aquino. Ang US planes may clearance to bust the rebel planes at their base. Sunugon kung may attempt sila nga magbato, kag tiruhon kung may tuyo man sila nga mag-retaliate. Foro de los Pueblos. Well, itong tapos ang December 1989 nga kudita, damo sa nag-asa sa to kay Cory. Pag 1990 naman, in March 4, may Hotel Delfino siege man. Ang Hotel Delfino dito ini sa Tugigaraw, siyudad sang Tugigaraw sa Cagayan. Sang si Governor Rodolfo Aguinaldo naging suspend kagin indict, gin-suspend sa kagin kasuhan bangon sa pagsuporta sa 1989 coup nga nagatuyo magpukan kay Cory Aquino. Direct may mga private army man sa mo. 300 ka private armies niya Sir Julio Sancho Abelarde Medina nga sudlon ang kapitol sang Tugigaraw or ang provincial capital sang Cagayan nga ang Tugigaraw. Si Brigadier General Oscar Florendo, nangin mayor na sa sang Cagayan mo. At the time, Armed Forces Chief of Civil Military Operations, ginmanduan ni President Cory Aquino nga mag-service ang arrest warrant kay Cagayan Governor Rodolfo Aguinaldo. Tigintuman man ni Brigadier General Oscar Florendo. Pero pagkabot niya dito, si Florendo ginostage kag masobra 50 kaiban pa sa opisina. Kagin patay mismo si Florendo. May stand-off to. Duato ka side, iya ka gobyerno kag ang grupo ni Aguinaldo. May isa ka libo ka government troops. May isa ka gatos ka mga tinaw ni Aguinaldo nag-surrender. Pero ang 90 kaiban pa nagpalalagyo na pakadto sa bukid. Foro de los Pueblos. Amo na kala garot. Dozens matong patay, damo matong patay sa hotel, no? Balibot sa hotel mga supporter sang gobernador gagin suspend. Tapos may mga naglinaway pag ito, iba nagpalalagyo na. 7 months later, pag October 4 of 1990, ang ikasam kagatapusan nga coup attempt batok sa Cory administration nga tabo sa duwa ka army bases sa Mindanao. Sa diin si Colonel Alexander Noble, kagayang nga pwersa, nag-alsaman batok sa gobyerno. Pero duwa lang kadlaw to. Until nag-surrender sila sa October 6 of 1990. Foro de los Pueblos. Naglapot sa 1.5 billion US dollars ang economic loss bangod sang mutiny or sang kodita sa Cory administration. Foro de los Pueblos. Si Vice President Salvador Doy Laurel, nga kalyado man yan ni Cory, openly nag-aalay na siya sa plotters. Kag nagpanawagan man nga Cory resign. Foro de los Pueblos. Ining pagdumdum ta sang nakaligad in 1989 and 1990 ining coup attempt sa pagpukan sa Corazon Aquino administration. Foro de los Pueblos. Ang natabo tulad kun may magtesting kudita, Amerika gid ang masalo kay Marcos.
Kay man alay kita sa Amerika, palangga sa Amerikang pungsod Pilipinas. Sir Bamboo, Durem Destava, good morning sir. Kay Sir Bamboo, kay Kong Bebot, Rick Mapa, Pastor Bobby Riman. May isugali si President Cory. Daw mag-isi man bayo ko. Jomar Kibrabit, Mimi Ami sa Hong Kong. Mamimi, kumusta ka mo sa Hong Kong? Pero as of latest count, sobrang ni sa gatos patay to sa Hong Kong, no? Bangod sang ining blaze or sunog dito sa Matao nga lugar. 8:56 na, way na kita oras. Magpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Iba niyo mga update, buwas na lang. Diri sa aton nga programa sa Foro de los Pueblos. Galing kayo na may pangabaygid. Pabitin-bitin lang anay. Bawho may abogado diri sa syudad sang Iloilo, Sir Bamboo. Pag bagyo tinog ito bala. Himugasa ito sa bagyo sang November 5. Ang banya sa staff niya nga the same time laga eskwela magani loob la. Nya balik anay sa office. Tingala tong babae nga duwa lang sila ni Sir. Kag dira natabo ang pagpanglugos. Ang biktima sa mga pangayo sa abogado do mga bilato 12 million. Sino ining abogado din namping opisina niya? Basta siya ang senior partner sa law office, sa law firm. Hala, ikaw attorney ha? Ang balon kong ngalan niya, kilala nyo gid ni? Kilala ini diri sa Iloilo City. Kung panaba nga paghambalan. Sino ini siya ha? Bao si attorney, wagi ka hawid sang iya sini nga mga init sang lawas. Kung ginparigos mo to attorney, gani nagsuray ka to sa Bagyo Tino. Guro nung pawan ka naman dayo mo, tisabong ni problema mo ha? Sino inisa? Standby ka mo diha, standby lang. Basta abogado, nisa may tindog, may pungko man eh. Kilalang kilalagid. Alas 8:58 na, oras kinadulong sang Mike TC kag Klinika Spore Biotics. Ang iba niya mga update bantayan sa aton na masunod nga program. Amazing grace, how sweet the sound. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Ayhan may kasubo sa kagabihon, pero pag abot sang kaagahon, magakalipay kita. Salmo 30, versikulo 5. They will fight against you, but they will not win the battle over you. I am with you. I will save you, announces the Lord. Kontrahon kanila, pero hindi kanila madaog. Tungod kay kaupod mo ako, kagbuligan ko ikaw. Ako ang Diyos, ang naga-siling sini. Jeremiah 1:19. This is the word of God. Sir Bamboo Nava, kay Ma'am Annalyn Agravante, Ma'am Maricel, Pastor Bob, Sir Dan, thank you. Nalate ako Ted, sinoda nga attorney. Roman lang excited. Alas 8:59 sa aga, oras, ginadulong sa Klinika Spore Biotics. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, K5 News FM. It is now 9 o'clock in the morning. Time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. Ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gidang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gidang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards. Nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mga butika. It is now 9 o'clock. This time check is brought to you by Centrum Advance.